Riyon nagapabilin nga hilway sa African Swine Fever Task Force kontra ASF gintukod sa probinsya sang Iloilo. Yaring balita nga aton gintutukan. Matapos magpositibo sa African Swine Fever ang resulta ng blood sample sa mga baboy sa probinsya ng Rizal, ginpahayag sa Department of Agriculture Region 6 nga hilway sa pagpamahog sa ASF ang rehiyon. Ginpasiguro sa DA nga padayon ang ginahimo nga tikang sa Bureau of Animal Industry agud bantayan ang mga nagasulod nga karne sang baboy subong man ang mga produkto halin sa iban nga pungsod. May ongoing na yang mga measures ang aton nga quarantine. Especially the Bureau of Animal Industry ang dito sa Rizal. They have already confiscated. Bantay sa raduman sunod sa DA ang tanan nga entry points lakip ng mga airports nga may connecting flights sa mga pungsod nga apektado sang ASF. We have also connecting flights from airports with international flights nga posible man nga rota sang mga carriers sang mga amuna. Madasig maglapta, mabaskog kag wala pa sang bakuna ang nasambit nga virus, nagdiho na sang task force kontra ASF ang probinsya sang Iloilo agud mangin preparado sa halit sang ASF. It is province-wide. Ang purpose ini so that ready kita if and when ang African Swine Fever mag-abot diri sa aton nga probinsya. Upod kay Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.